sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Action Radio Philippine Standard Time, 44 minutos nakaligas sa tak ng alasan 9. Salawat mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. White na isang bolo background na kay gina troubleshoot pa sa sinigid ng mga tanihon. Welcome sa isa naman kay Edison sa inyo sa nga palatuntunan. Action Night Patrol, yari kita sa Martes nga pagpakalagad. Ika-duha sa katapusan nga Martes subong sa bulan sa nga Oktubre tuig 2021 ti sa nasalintara kaina sa Action Reports afternoon edition nga papakalagad naton ang pizza 19 amoning ginakabig pinakasinipikante kung tani nga adlaw para sa sunod sa nga Bacolod ba ugaling kay ginaigo kita sa nga COVID-19 nga pandemya, kabangdanan nga pulo pa huway anay, pakurebong anay, huway anay sang linagabong sa downtown area, bagod man sang halit nga hindi hamak na gintuga sining pinasahi nga COVID-19. Oh, sige lang, daw nahuyang aton sining computer diho. Hulaton talang siya kung saan oni sa andara no kay base kung apektuhan man sang sining COVID-19 pandemic bala 45 minutos nakaligas attack ng alas 9 sa gihapon sa ngalan ni Action Eric Magbanwa basta Martes talos kita nga nagapangalagad sa sining palatunturan October 19, 2021, kamusta naman ang atos na mga ka-aksyon Luzon, Visayas kag Mindanao, mayad-mayad ang tiyempo subong dari sa mga surad sa nga Bacolod kag Negros Occidental kay kaina nga pag-monitor naton humaling kay nasang aga makakanay ang tiyempo naton may time gani mga ka-aksyon nga kon ara ka halin sa guwabla sa field nga batsyag kita sang medyo mapulo paang-paang nga tiyempo prote kon na makapuluway-huway ka naman mauluat kon naman ulumpawan man ang imo sa nga lawas sa kainiton nga imo sa nga nabatsyagan. Lasa 9:47 Action Radio Philippine Standard Time. Dabo-dabo sang pilas sa mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan sa gihapon inyo ka-action Marlon Hirvoya mangin kaupod nato sa mga action unit reporters sabayan sang news center naton every Tuesday. Balita nasional ang iban pagin sa mga balita sa international kag balita nga may lapot kita taran balita nga makaapekto sa aton nga matag adlaw nga taran action and defensor kag sabahin naman sang ato sa nga patrol temprano pa nga naggalambiyong kaina action Jan Diaz mga action unit reporters naton action unit correspondents mga kaupod man naton action Roger Goteba mga dul-oman sang yasri natipon nga mga balita. Ang sabahin naman sang balita lokal bao mga aksidente sa dalanon sa mga bulan sang Oktubre nagsunod-sunod mga ka-aksyon ho. Kalabanan sa mga pets sa sining bulan sang Oktubre. Ara na sa? Oo, nangibot sa. Salamat kay Aksyon Elway. Ano? Kaya daw hindi kompleto ang ato sa ring papangalagad kon waay ni ho. Una
sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ari na sa Salamat gid. Alas 9:48 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa Luwat Action at Patrol. Liwat naman nga magapangalagan sa inyo sa saring Martes nga edisyon. Madamo-damo ang mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan sa rigid nga mga tariyon. Para sa lenta na mga kaaksyon, aksidente sa dalanon sa mga bulan sa Oktubre. Ilagid ka mga aksidente ang natabo. Ang mga petsa subong sa bulan sa Oktubre ho. Kung sa mga kategulangan pa naton, kung silang pahambalon ni medyo mariit-riit, man hindi lamang dari sa sunod sa Bacolod, kundi based sa ato sa nga pag-monitor nag-solusyon incident makita sa ibang nga balita mo, sa ibang nga mga kaprobisahanan, amo-amo man kag konbasihan tagari mas sobra pag sila to ya. Kung pulo ang natabo nga mga aksidentes dalon sa aton di, sa ila to ka doble, damo pagituwas ang aksidente sa ila to ho. Partikular sa bahin sang Iloilo kag Panay. Nagligad nga si Mana mga ka-aksyon sos Josep kag Maria Patawara. Damo sa mga naglulunta dito nga mga aksidentes dalan ho. Dari sa aton sa sunod sa Bacolod sa mga gabi mga ka-aksyon. May panibag o naman nga aksidente sa National Highway sa dalan sang Aranata. Ang aksidente ginrespondihan sa ato sa nga patrol with action na John Diaz. Dugay-dugay aton inikibaloon kung anong senaryo. Bakod nakitaan naton sa Laragway. May nagapungkoon sa kilid sa nga dalan ho. Nakitaan kita nga motorsiklo kag gadi basahing na salakyan. Ibalaon tako bala amoning imbolbado sa ring panibag-on naman nga aksidente sa dalanon. Ano ba talaga ang nangyari? Abangan. Ano ba kiniban sa ring mga balita, mga ka-aksyon? Yan ang ginatawag nga King of the Streets. Amaning hari ng kalsada. Sa una ko sa mga pasayod pa ang ginatawag nga hari ng kalsada, Saraw. Isubong niya ang mga hari ng kalsada, mga traffic enforcers sa Bacolod City. Kaya sila ang sentro subong sa nga balita kung lokal ang paghahambalan. Plus ang espiritu sang festival nga maskara na saksihan. Kag nabatian kaina sa aga. Ang finals sang ginatawag nga dancing traffic enforcers competition. Tagyapon isa sa mga balita nga ginestoryahan sa mga adlaw hasta sa mga gabi. Tangod sa medyo may pagka-pinasahi. Kag laka-laka nga mga lugar diri sa Pilipinas ang nagapatagayon siri. May mga lugar man nga damo kita nakitaan nga mga maayo maghabyog ka magsaot. Samtang naga-traffic mga kakson sa tunga sandalan, naga-kiay. Damo man. Pero sa mga adlaw mga kakson ang sunod sa Bacolod ya among nabutang sa headlines ang pila sa kabalita pati na sa social media. Tamo man nga mga lugar ang nagapatigayon sa Ria. Mention kung pila ka mga lugar na makakasundo kay Dugay. Pero namuno ko ang espiritu sang Maskara Festival. Man subong October 19, amo to kaidang muno ta. Kung tani Maskara Festival sa sunod sa Bacolod. Namuno ta ang espiritu sang Maskara Festival. Pero nabatsagan kay naman sang aga kag sang udto. Kaya man ang usar nga sunata sa saring traffic and dancing traffic enforcer competition. Amo ang sunata man nga ginsaot Santos Maskara.
ang mga mensahe sa social media, partikular sa Facebook. Mayara sa nagasiling nga, baw, hidlaw, kita mas karaba. Mayara man gani nga daw naghugyaw gid nga, yes, it's maskara time. Mayara man nagasiling nga kabay pa, nagalaom sila. Nga kabay pa sa Oktubre sa masunod nga tuig. Nangin matuod ng ila sa ginalauman. Ang ginalauman man sang kalabanan. Nga ang maskara liwat naton nga masaksihan. Yang nagkampiyon mga kaaksyon sa ring traffic, dancing traffic enforcer sa Bacolod City, si Jimar Valencia. Kita ko man tuod ang habyak-habyog yes lawas siya mo. Daw sobra pa siya sa dancer mismo sang maskara. Tingala ka mo, mangkot ka mo kung nga siya ang nagkampiyon. Ay ang background sa Nigali, simple malang background ni Jimar Valencia ni. Sama lang siya ka dance instructor. Instructor gali sang una, nag-traffic enforcer, ti sinobe makapirde si Yaniman. Sa una, muna nagiling trabaho, yaya, saot na yan, nagatudlo pa siya. Oh. Ang apelyido, Valencia. Dari sa Pungsod, Pilipinas, may lugar man nga Valencia. Valencia City. Ang ining Valencia City, mga kaaksyon, tamo man dito nga mga dancing traffic enforcers gali. Ang iban nga lugar nga may mga dancing traffic enforcers man ang Palawan, ang Cubao, ang Manila, ang Ilagan sa probinsya sang Isabela. Tamo mo to sila sang maayo mag yug-yug magsaot nga mga traffic enforcers. Salamatan tanin sila kung ay ini sila magkaaksyon ang naihan ng dalagan sa traffic command. Ang surat sa Bacolod, highly urbanized city, bisan pa nga mayara sa ginatawag nga traffic lights. Pero lang tawan yung mga traffic lights naton mga kaaksyon ho. Handa mo ni sa nagka-question ka, nagpamato ka, nagpangindi mo. Sa ginatawag lang nga biding-biding sa gobyerno, galing ka manti proseso eh. Kaya ba saling kita bidding mga kaaksyon, kita pa padaog kabay na ang supplier na inang may barato nga presyo. Na simple lang ginda, intsindihon. Kung barato ang presyo, makagarantiya kaihan nga di kalidad na. Nagbarato gani kay pigaw. Ang ligad nga tuig na duduman ko din si Presidente Rodrigo Duterte nga nagmuno. Kasi lang nga, bedulaon ta na ginatawag nga bidding-bidding na. Kaya man ito galing matigayon. Yan ang traffic lights naton, dali lang tawan nyo bala sa mga intersection areas. May ara ya traffic lights nga ang numero piang. Kulang na isa kurit, kulang dua kurit. Ang number 8 naga 0, paano ka na makahambal nga number 8 na? Kay kulang na isa kalinyas to nga. Kunti na nag-0. Ay ban gani mga kaaksyon niya, nagadugan pa. Nagadugan ang green sa piyak. Ang sa piyak, green man. Ang guwa-bungguan na ay... Kaya man kung kaysa, gina-off na lang mga kaaksyon ang traffic lights. Kag kung may available man lang traffic enforcer, sila nila na nagapatunga sa intersection o kung gusto nga sandalan ka nagagiya, naga-traffic mga kaaksyon. Ay iban nga mga lugar sa Rasilin, tara may amo-amo maniya. Mas maayo ba yung kuntani kung may ara sang national competition, no? Ini ang competition, dali lang sa lokal, sa Bacolod City lang ni. Kung may ara sang national competition, mayo-mayo man tani, no? Pero ayhan ang pwede nga makadumdum siniman. Ang Philippine National Police pwede man makapropose rin. Hindi ba? Ang hepe gani kay nasa nga Bacolod Traffic Authority aga intraman na saot kay nasa warding ceremony. Ang local chief executives naton pwede man, mayor, governor. Pwede gid nga makapropose ka maka-istoryahan na islan eh. Pagplanuhon iningasahi sang kompetisyon nga hindi lang sa lokal nga level kundi himuon sa national level. Kaya dari sa lokal kay na sa Bacolod City ang nagkampiyon 10,000 tinako-dako na. Kaya kung mag-national premiuhan mo na bisan 100,000 pesos.
O ang kampiyon tinamo na mapagigbahin mga kaaksyon. O galing kabanti patapos na yung pandemya. No? Son tuig guro matapos na rin pandemic ni. Kasi kung makabati kita nga mayara na sang national competition, Dancing Traffic Enforcer National Competition. Ano ba ba sa mga balita, mga kaaksyon? Bantayan na sa mga kandidato kay supporters sa mga kandidato sa 2022 nga eleksyon. Bantayan na niya sa mga ginapatapik. Ginapatapik nilang campaign materials. Man amat-amat na nga nagahinugtanay mga kaaksyon, partikular dahil sa may sunod sa bakulod mo. Kining pagpanapik ni sa mga campaign materials, streamers, tarpaulin. Kulang na lang ang tinaga mga kaaksyon nga butuhon mo kag ang tinaga nga letter V O T E. Victory Oscar Tango Echo vote. May ara sang dako, may ara man sang gamay. Tanan kita mo na daw, tikal na lang. Ako no, mabinuligon, mapisan, akig sa mga kurakot, pero ang iyagin na mo no kung kaysa di man tanan pero mayara, baya nabasahan ko. Nga nabutang yada nga mo ni, mabinuligon, mapisan, akig sa kurakot, akig sa kawatan. Pero ang iyagin na mo no si asa nga streamer o kung tarpulin, nga ginpatapik, wala sang iban nga ginatumod, kundi iyaman lang mismo kaugalingon. Lantuwab la? Kauluya, no? Nasahi sang pamatasan sa isa ka kandidato, no? Kaya Bacolod City, mga kaaksyon, isa lamang ini sa mga lugar nga ang nawong sang kandidato binarakang na. Pamayoon talaga samtang nagapalapit ang adlaw sang paghukom ang mga gamhanan nga botante. Man ang gamhanan sa kada eleksyon hindi kandidato, kundi gamhanan diya mga botante. Ang tanan nga mga kandidato, buot na. Kag ang halos tanan nga mga kalaban nga mga kandidato, masugata nga tao, paryente ya. Dibla, inugay na gani ka mo. Hindi kada eleksyon gamhanan ang mga botante. Sabay pa nga wala sa mga supporters ang kandidato na mag-ilinaway o kung mismo kandidato ang magsinumbaganay. Ay man ang Bacolod, mga kaaksyon, isa ini sa mga lugar sa Pilipinas nga gidalantaw bungguanay sa mga kandidato. Mga ibwal nga daw kalayo. Hindi kalabanan nga nagadidalagan ulan to, ano ba la? Ang kalabanan da lunsay nagapakilala nga mabakod, poderoso, kag kuno kwartahan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Mayo man na nga ang kwarta nyo kung kasaron lubrada taglas mga pigado sa mga matutuod nga pigado. Inaya dalayawon gid guro na. Mga tuod ba lang nga pigado nga one day, one eat. Isa gani sa kadlaw, hindi naka-eat. Bisan hindi butante, basta pigado, gais ang kwarta kung luyag ng mga nagtag sa kwarta. Hindi kay usisaon nyo pa nga kung hindi butante, hindi nyo pagtagaan sa kwarta. Plastic nga sa isa batasan ng kandidato magamuna ya. Di niya dapat mapapungkoon sa posisyon kaya napadalaganan niya. Kung tutuod, kaya nga mabinuligon, base sa imo sa naging sulat na tarpaulin mo, at sa imo sa nga streamers, why ka dapat sa pinalian. Ang ginasiling mo nga mabinuligon sa pigado, bisan why ka buto, bulige. Basta na pamatuod lang nga ina pigado.
3 minutos na kaligas sa tag ng alas 10 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Si Parita Manny Moveres sa una kagib ni traffic enforcer. Ako nag-traffic enforcer pa rin sa Subong, basi siya pa niya nagkampiyon mo. Ha? Ay sa una kagay kami nga duwaning of the night kami saot. Si Parita Manny Moveres. Kasi palang makabalik si Pari Manny Moveres, traffic enforcer. Ma-intragin isa sa dancing traffic enforcer daw. Sobra pa rin sa kadaan sa dance instructor kung sumaot. Ngayong gabi na sa Moveres family. Sabahin naman sa Malita Nacional. Ang mga problema nga lukduhon kag sulayon para sang masunod nga presidente sa Pilipinas. Mandi nila og lahog mo. Muno ko kay mayara sang balita subong sabahin sang nasyonal. Yang pungsod Pilipinas imbes nga mabayad sa utang, malon na naman. Ang rason nila mga kaaksyon, COVID-19 pandemic, okay man na. Basta importante ang ginloan mga kaaksyon nakadto sa kampanya kontra COVID-19. Kantawa blahog, linalisay kag binungguanay ang kinaalam sa mga aras gobyerno ho. Ning formally ning Senado ga inaway kontra sa ehekutibo. Di malon naman ang pungsod Pilipinas ho. Second problema lang sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Ako na ikaw ang mapilian bilang presidente, damo-damo sa mga problema nga lukduhon kag sulayon mo. Kung magbulos ka bilang presidente, dito lang tawabla si Presidente Rodrigo Duterte. Mabiya na ganyan, marisay na ganyan, kaya matsagan niya nga porti ang problema, illegal ang droga, lang to masurrender na sa mo. Hindi lahog-lahog. Napamangkot na rin magkakson kung sino gidman na magabulos kay Presidente Duterte, pala ini nga mga problema ni masarangan niya. Ako ay doubt. Ang permi mabatian nga problema nga bisan sino nga presidente kag pila na ka mga presidente ang nag-alalagi mga kakson amo man sa gyapon daw. Ano ni nga mga problema? Kapigadohon, damo-damo pigado diri ang mga tao sa pungsod Pilipinas. So, ikadua makaaksyon ang gutom. Ikatatlo na masunod na ng pagdamo sa mga tao nga way sa trabaho eh. Kaya ang gutom dira nagahalin sa mga tao nga way sa trabaho, way karon obra ang tao anong bakalya sa pagkaon da. Wali way. Ang way gutom raguok. Dugangan pagid mga kaaksyon sang korupsyon. Asang pila ka mga mismo taga-gobyerno amo na silang mga tusok ag kaukawan. Ituman na de kasumod pamatian mga kaaksyon nga sahi sa problema diri sa Pilipinas po. Pero nakabalog ka mo lang ang isa man sa mga nagadako nga problema sa Pilipinas. Nasamtang nagalawig mga kaaksyon ang mga tinuig kag nagabag-o ang nagapungko nga presidente. Amo ning problema nga wala nagadubo kundi nagasaka lang nga nagasaka. Amo tong mention ko yung utang sa Pilipinas bla sa World Bank. Loan ina mo mag-loan ka diba interest ina? World Bank amo na ginasiling sang kanabanan, normal na nga mga utang ang Pilipinas. Kamati, ginatugutan man, pwede man. Labi na kon ang pondo bala mas ginakinahanglan sang isa ka nasyon. O kon emerhensya. Di sabong COVID-19 pandemic, damo sang kasiling nga daw maputo ng Pilipinas. Kadako-dako na sang ginasto mga kaaksyon. Ina, bangod sa korupsyon. Ay kung way kung tani sang korupsyon sa Pilipinas, way tani pinangawat na sa mga aras gobyerno. Ang kaban. Tamo pa tani sa nabilin nga manggad kag kwarta ang Pilipinas. Ug aling kay Bantiara. Ang ibang to mga kaaksyon nag-re-retire na to, nagluluntat na lang to sa gobyerno ang mga sadto ginakusahan na mga sa korupsyon na ginatawag niho. Ang kung hindi ka na opisyal, way ka na sa pwesto na ginapabayaan na malang.
Ibang gani nagkalabatay na to mo. Yang balita mga ka-aksyon, ang Pilipinas, nag-loan na naman, nangutang na naman ang Pilipinas. Kaya mundi gadako, lani nga gadako mga ka-aksyon. Ang kinakabalag-an na itong di ba siya sa ulihi, balang World Bank ni, mga ampo na slabla. Magsiling sila nga, ops, tama na, untat anay. Grabe na kadako, grabe nga nag-aalalawas na. Ang ulihi mga ka-aksyon nga datos nagapakita. Ang utang sang Pilipinas, pati kamo 11.6 na. Hindi kay bilyon, ako trilyon pesos. 11.6 trillion pesos. Halin nila sa nagkalain-lain nga international financial organizations. Oh. Kundi may COVID-19 pandemic kita. Ini nga utang ng 11.6 trillion pesos, madugangan pa gini. Ay ang siling sang World Bank mga ka-aksyon. World Bank na nagsiling nga may ara na naman silang $810 million. $810 million na ipautang o kung ipa-loan sa Pilipinas para gastuhon sa pandemic recovery. Importante ni, kundi kalaron mag-loan sa Pilipinas, hindi ka recover. Hasta sa recovery maka-aksyon, may dapat na gastuhon mo. Gastuhan ta. Ano ini? Pagbasan yung sang disaster resilience. Bulig para sa ginatawag nga education sector. Manapektado man edukasyon sa buong kay bang tiway klase. Tamo sa nawad-an man nga sa trabaho, maestra, estudyante daw nawad-an na gani sa ina sa nga panimuot sa pag-eskwela. Amo naman ibalantayan na naman yung maka-aksyon na may ginloan naman ang pungsod sa Pilipinas. Ano tani masiguro nga ay nang ginloan nila maka-aksyon nga sos kadako-dako ng mga kandidat na kadtugin sa dapat gastuhan. Ining $600 million para ni sa pag-promote sang competitiveness kag pagpasangkad sa resilience, pag-enhance sa resilience sa natural disaster sub-program. Ang $110 million naman mga ka-aksyon financing naman sa teacher effectiveness kag competencies enhancement project. Ang $100 million nga loan para pagbabakod naman sang alternative learning system. Amo ni sa magadugang sa 11.6 trillion pesos nga utang na gadaan sa Pilipinas. Waya ga nubo ang utang sa Pilipinas samtang nagalawi gasaka mo. Amo na yung problema nga tubangon daw sa masurod nga pangulo sa pungsod. Isa lamang sa mga problema. Ang antom kuntani sa ibang nga tao diri sa Pilipinas ang kuntani malaki pa nga ato sa nga pungsod bla sa ginasiling nga first world countries sa kalibutan. Ano gani magsiling first world countries? Amo ni sila ang mga nasyon nga may ara sang mataas nga income. Ay income countries manggaran Paano tama angkon ni mga ka-aksyon nga imbes nga magdamo manggad kwarta pundo tadi nagapangutang pa yan niya. Kadako ko riyang utang, hindi kadako manggad. Di daw ka imposible no nga malakip kita sa ganatawag nga first world countries no. Mga mo ni senaryo ti anaron ta dalang ni. Dapat anaron ta na lang kaugalingon ta nga kita naga-estar sa isa ka pigado nga nasyon sa kalibutan. Tangod sa hindi maintindihan nga panggobyerno naton. Lantawan nyo na bala kung kaday sito nagpapili ng kapadalagan dira bilang presidente. Ayhan may matalopang dan nila na. May kasaran sila na nga mamat-amat bayaran na yung utang sa Pilipinas sa World Bank niyo. At least pa lakip ang Pilipinas sa first world countries bisan sa Shin, no, sa top 100 na lang ka mga nasyon. Yung mga dalagko, giba ng mga nasyon, iban mo, ang Estados Unidos, United Kingdom, ang Finland, New Zealand. Amo na silang ginatawag ng mga first world countries, mga ka-aksyon. Antawan di bala ang mga Pinoy, mga Pinay, nga nag-eskwela, naggraduar sa mga mayong kurso dari sa Pilipinas, digto payag pasimpalad.
sa iban nga nasyon, sa iban nga pungsod, mga kaaksyon. Hindi sila makatrabaho ka makagandar sa dako diri sa pungsod Pilipinas. Isa sang damo nga mga overseas sa Filipino workers kita ato sa ibang nga nasyon ho nagapasimpalad kaya lang kung tani kung nang abtan nila nga amo bla mabuot iban nga ka-eksperyensya pa sang pag-maltratar sa ila sining amo. Inang mabatian ta permina ang kung mapilian sa tutukan yung problema sa mga pigano panos na nakatama nasahi sa masalig sa isa ka kandidato. Ini trilyon pesos pala ng utang sa Pilipinas. Di man naguro maglabot punto nga maghimo pa. Maghimo pa, no? Quadrilyon. O, posible. Ha? Kasunod sa trilyon is quadrilyon mo. Ayo. Mayara pa yung gali Akson Nelmar, nga mayara pa yung gali yung sentilyon, no? Grabe na ganyan ka na muna. Di mag-trilyon gani, sa numero, ang zero sa na, dusek bilog, trilyon na sa. No, trilyon. Ang sentilyon gali yung kita. Ang sentilyon, Akson Nelmar, abi mo kung pilak bilog zero, ya? 303 ka zero, sentilyon. Grabe nga zero mo, tag 303 ka zero, sentilyon na sa. Di ang aton, ang utang sa Pilipinas, 11.6 trilyon pesos. 12 lang ka zero na. Sabay pa nga, hindi mag-zero ha, kay mga zero na ginasuryahan tao. Sige, last yes, si Akson Radio Philippine Standard Time. Pinalabang ina sa mga balita nga ato sa ding agenda. Ay, dugay-dugay munuhon ko ningali kay man dito sa Metro Manila, ho. Sa Metro Manila, may mayad-biyad nga balita to kung pag ginuwa, pag kunik ginlimitahan ang mga kabataan nga magkalagaw nga makagwa tungkol sa COVID-19 pandemic. Diri sa aton sa Negros Occidental, Bacolod City, daw wala naman ang gali, daw okay naman lang kung makagwa sila o galing ang istrikto lang niya sa mga malls ka establishmento nagyak sila yung kabataan. Dito sa Metro Manila may good news nga balita mga kakson. Dito galing sila sa Manila, ayan no. Kaya man ang Manila damlaglag ti dumdumanta in papanawag ang alert level 2. From alert level 4, nag-alert level 3 na sila. Ang sinihan ganito, buksan na, nagbukas na, di ba? Kaya ka banti physical social distancing Japon. 10:16 Akson Radio Philippine Standard Time. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Sa saring oras ato na ibaloon ang sitwasyon sang pila ka mga lugar sa syudad sa Bacolod ato sa mga patrol sa nasalinta na kay nabagin respondihan nga aksidente naman sa may dalan sa Aranata. Observation report sa patrol with Akson John Diaz. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Akson John, kamustang Bacolod Subong? Please come in. Mayang gabi, Aksyon Mar. Mayang gabi sa tutunan ng mga ka-aksyon ang patrol. Kami din sa area sa Conferential Road. Sakop na sa barangay Mandalagan, sulad sang Bacolod. May salamating aksidente ho. Subong nga gabi. Araw naman? Sa katatlo ng vehicle accident Action Mar Gabi, no? nga nagluntad subong gabi, no? Kung aton rin nga makitaan na arides kilitan dala na nagapungko ining involved ining isa ka lalaki nga pinanson Action Mars ng aksidente nga nagluntad sinigidamang gabi. Medyo gatulot-taliti abidre. Pero kaya rin ba di katong nga kapolisan na hataga naman isang pagbulong, no? I mean, injured nga involved sa aksidente subong gabi sa area Sandalan Circumferential. Tatlo ni dugin na, ano yung tatlo kadalan, Araneta, Pena, sa mga pasado, o atis ng alas 9,
mga 8:45 aradeta dito sa may Tangob. Oh. Dungan naman diri sa may Bangga Patsobla, na action mar ining aksidente diri sa may barangay Villamonte sa Radsang Bacolod, and then nagbalos man so mga gabiho agin diretso yaman diring area sang dalan circumferential. Madalaga ni kay ti Lampuas na isa sa area sang action mar. Sa may Taytay Bladampe. Ay hindi pala Taytay oh. So Villamonte pa ni Gyapon kay Antes sa Taytay. Di ba lang takla doon la pa active sa active lang area action mar. Antes sa Valley of Peace, no? Ada nga portion na ining aksidente nga naguntag sa mga gabi. Damo gid ba sa gani ligwang dalan ibandi nga mga salakyan nga pinagusto pagpadalagan. So dapat obrahon mo hinay kay nagit sa pagmaneho sa salakyan. Agot man ikawan ang aksidente sa dalanon action mar kon kagabihon, no? Anyways, nagatuloy-tuloy na naman sa syudad sang Bacolod. Medyo mabulubog na ang panahon kay natin medyo paang sa mga gabi nagbalos ang tuloy-tuloy action na Marlon. Diri kita po sa area sang talan sa conferential, di ba kadako ang aksidente Kaya pa nga, action mar ining nagluntad sa mga gabi. Dari man sa action mar sa aksidente na ligan nga Sabado. Tawag siguro kay di mo duty, no? Pero do last Saturday do accidente dilapit. Atong do nagsuhot mula sa dalom sang truck. Diri man ang area action mar ining accident kay subong naman nga kagabihon. So dapat tinainay lang sa liwat ang natong reminders kid. Medyo nagatulo-taliti nga daan, no? Basta magtulo-taliti, delikado gid ang dalanon, madulutan log ang dalanon action mar. Dapat obrahon sa mga riders, sinainay lang gid sila sa pagmaneho sang salakyan. Karon dalan akson dyan nga na-aksidentihan na no sandag na sa may license sa kunway. Dari sa area bisang active, dulo na sa may right side kung makadto ka sa north. Bali 4 lanes ang dalan, sementado na. Ang suga ari lang kalabasan gid sa may wala kung pa north ka. Dari sa imo lagyan niya sa route mo gid mismo, do na masyado di suga. May arabi ti ginabutang lang ka mga bodega, di nga ila lagi na tulog gagmay lang. Pero in terms of street light, dumay gid masyado street light. May nakabutang naka-install nga mga poste sang suga. Pero why grow not ba sige pang takla sige pang kakas di ba o kung hindi man gani na punder kay ano nimong LED do solar action mar no ang suga diri sa may circumferential pero ba na diri solar damo naman makita man dito sa area sa Araneta sa may Santa Island dira nga solar man ginagamit mo man diri nga lugar pero I don't know kung anong rason kung nga punder diri ka wala gula ka siga bla ang diri sa may active pakadto dito sa may country homes may circumferential road amo ba ning dalan nga dapat ginila pa sanagan kaya mo gining alagyan sa mga truck. No, kaya may mga trucking kabay nga galusot alin si Gasco and then malabay na sila sa may circumferential. Amo lang diretso nila mo bakadto sila awayan sila dabi o kundi na sila transloading sila ba sa north sila nga direksyon. Dili gina sila galusot so kung hindi sanag ang dalan at ibudlay para sa ila kaya hindi gini mabitar action mar damo gid nagaparking sa kilid sang dalan gapon damo pala pinagusto lang pa kay tema dila gabi man lapad ba kuno dalan pero kung nagapanglihid man yang kontra mo tapos sa guidance lakya mo da disgrasya gid no tapos damo pa di ginakay wala mga early warning device kung dasig na magdalagan mo bulasot ka gini daw mayroon kung kamurot ka kay ti dulog nga dalan lapad nga dani ni plus pagid nga wala mga early warning device, disgrasya gid. Dapat kini ni gan ektalupangod. Niya kayo sila yan ni Congressman Greg Goro nga protekto ko niya naman diri ka mga DPWH pero dapat gini nila action magaan sa nagakaigo nga pag tamod ining mga concerns sa dalanon ang ginakayo ang wala mga early warning device, no? Kay ti ang gabiyahe sang sarakyan ang iyang paminsaron gilupad na Tamba nila perti nga dahil kamahal ning gasolina. Ako pag ining dalanon, tadi nga doon, hindi magkaramon ati dugang gitag doble gid ang ilang paminsan action Marlon. Amo na action dyan bla, ang balatian sa surat sa Bacolod kung implementasyon sa sanang pagsuluntan ng paghambalan, ningas kugon nga man, agi lang. Balik, sabi mo. Dugay na action dyan nga balatian. Do kung ano ang problema da, anong kasahi sang patakaran man. Mayara man tood nga campaign, isak semana, lawig, isak bulan.
Pagkatapos, pagtawhay, balik naman ang violators, pabayaan naman. Ako nagkakatabo. ginagawa ng babal nila, una lang ang karas, Nan. tapos pagkadawin kay na. Gani, daw ginakadlawan lang na sila sa public, mga bano. Damo ang jaywalking to mo man to sa una. Gani, Uno, natsugod-sugod lang to nga daw, gid nga magdako. Pero sige, bisan kinakat sa dalali, balakingan, sige chayo, wala ka naglabay sa pedestrian lane. Pero doon sa sin, okay ko nga, ambal nila ko implementar, pero sa uli, why man? Daw ban-ed lang, itapik sa pilas mo, kaya di magdugay kakas. Kakas lang, hindi lang riding in tandem, na. Doon may mga ordinansa man na, why man? Gani, man. Only in Bacolod. Ano pa, wala bangkel? Wala bangkel. May bangkel. Sa sa una, unto, sabang bangkel na. bangkel na. Dapat may bangkel. Kaya kung may bangkel, gadulo talagi. Gani, sus. Kung unto lang abit, do tapan-tapan lang. Kung magmukha ng unto, do ay kagikitan nga may nabilin. Kung bangkel kinalaing, hindi dyan tilada, kaya tinagaungot, ginayamong, no? Ang kuryente nga nag-laylay ito, na-aksyonan nila to? Aksyonan nila, pero balik ng Japon. May Japon to. Anong kasahi? King kay, ulang to ya. Pero mga tinambling-tambling, di ka mga linya sa kuryente, duwag niya. Alam na ulat ko nila, dapat ko na ko, angkat sa mga butante, bla? Sulbaran nyo, ito na nga problema, antes na mag-eleksyon. Antes na magpili sa buto naton, sulbaran nyo, ito na problema, doon sa surat sa Bacolod do may himo ninyo, at hindi magatag sa amon ni boto, kay para way problema, no? Dalan sir conferential, gan mo, no, Maxon dyan, nga wais ang suga, ano na, yan, naka-national government? Iyan ka national government, eh. DPWH? National government ni siyang area. Mo man sa laksong ka rin tabla? National man isa? Anyway, tayo nga rin tata may project with the action man nga iyagad ka lokal eh. Ilang Center Island, local project ina siya. Tapos kibutaman ni LED light, no? For improvement. Kalabahan na nabay din sa mga poste sa suga, LED na nagiging pang sa bulos nila sa yellow light. Malaki di bang traditional direction mahal, yellow, gidya nga suga, ang makitaan sa dalanon. Ang ginapang bulos sila nila yung LED light na muling puti. Para masanag, gin man sa tani, ang sa may barangay 1, ganito pa sinagan, dre pa sa conferential road, nga sa conferential road, kalabanan, lakyan, dre, lagko pa, dre naglabay, dre nagalusot, tamo din diversion road sa masalakyan, agot malikawan ang aksidente sa dalanon. Maayo mga nang idea ni Nonoyo kay di pasko scooter na lang siya. Kaya niya traffic iya mo kay duga bike lang niya pero dasig man ning lakat sang salakyan aksyon na Marlon, no? Ay nagapulo-pisngo na naman ang kalangitan, nagatulot taliti. No? Bagtulot taliti gani, prepara ka gini kay hindi ta nila paktan kung saan ang panaliti. Kag kung ano ni ang matabo sa litreta, hindi na magtudong pag-ulan. Pero kay napaning pagkudak ang sa may bukid. Wala po dugay ni posing to nga duwa pang kay dugay pangudak sa bukid ay hindi na lagamay nga sakop ya kalaba gid sa iya nga pagpangilat. So siguro sa na bukid nga portion guro ga ulan ay. Kay na sa south mo sa Southern Negros, sige to pangilat. Pero ay man baton pang update so far kung nagasigi to ulan. Pero pagwaman advisory ang Central Command no sang Command Center sang DRMO sining Provincial Disaster Management Program Division ng PDMPD. May update man na sila kung anong kamusta ang lakat sa panahon diri sa Bacolod abi man gatulod taliti subong nga kagat-ihon. Ang mga intersection point ay na masyado flakyan kay kinapoy guro mga traffic enforcer. Anyway, kaya mo siniuras, kaya naging naman nag-duty, bisang yung traffic lights, pinapatay na, basta pagpatak sa alas 10, ang tak na sang gabi, ginapang patay na ng traffic lights sa mga ka-aksyon, no? Anyways, so far ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot ng sunad sang Bacolod subong nga gabi mga ka-aksyon. Sa totalan nga matagpalamati, basta mo sining panahon tandaan nga isa sa marason sa pagtuga sa balatian sa tunlawas sa mong paguyang
Patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz o nasa sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Okay. Mga mensahe ninyo i-acknowledge taray sa gabaritor sa live stream. Si Milail Oligo, live sa Bani Cafe, Barangay Tangob. Kundi Laparan, good evening Action Marlon. Stay safe and God bless to all staff of Action Radio Bacolod, especially kay Ma'am Nuna Magbanwa. Stay safe. Kundi Laparan. Jerel Gadudo, salamat gid. Si RJ Alera, good evening Action Marlon. Alright, thank you RJ. Martin Aliling, good evening. Arlo Babararo, malinaw. Check attendance sir, ang COVID ma-end lang na kung ma-start na sila campaign. O daw maamogid kay by February kuno herd immunity na. Jinky Dialag doon, mayong gabi Action na Marlon, kag kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Doc Matt Mayo, Nuwalamar Alex Armonteza, Milail Oligo, Michael John PC Son, Miralyn F. Tibag, and all my family sa barangay Pandanon, DSP, salamat gid from Arizona, USA. Jacqueline Marino, good evening from Bacolod. Nononda, ano naman? Sige. Winvert ang Severino. Good evening, Action Marlon. Ari lang kami di. The monitor, sign on to sign off. Stay safe. God bless. Okay? Salamat gid Winvert ang Severino. Salamat gid sa pagmonitor. Si Manik Manok, mangkot tada Action Marlon. Ano oras ang curfew sa Negros Occidental? Ang curfew, ang kalabanan is sunod sa Bacolod 10 to 4 a.m. Pero may pila ka mga syudad or banwa nga nag-ara sila nagpatemprano no? Ibang taga 9 p.m. to 4 a.m. Pero ang kalabanan is 10 to 4 a.m. No? Nagsunod man sa syudad sa Bacolod. Ang sa La Carlota, hindi ko sure. No? Basta maamo na da, no? 10 a.m. to 4 a.m. No? Di la ko sure kaya daw ay nakuka-check sa latest. Sige, try tabi boss to kay Manik Manok, no? Check ta sa La Carlota. Sa dire-dira na sa oras. Dinig Alohamian to, good evening Action Marlon. Salamat gid. Nida Belyote Olarte. Good evening. Homalumina, mayong gabi. Si Toto Ronnie Gordon, mayong gabi. JVL Untayaw, hamot gid ko sa hambal mo Action Marlon. Haha. Akig sa kawatan kag kurakot pro siya gali na. Haha. Damo na sila JVL Untayaw, damo na sila daw. Inagapakuno-kuno bla pero kagulingon nilang ilagi na tumod. No, kaalamutan nga sa mga kandidato na. Athea Kimiriman, good evening Action Marlon. Ano oras curfew sa La Carlota Action Mar, mangkot la ko lihog. Okay. Salamat Manik Manok. Sige, i-check ko ni buwasa no sa ila sa kay mayara LGU nga nagbag-o nagpasarya sang executive order ang ila sa ding mayor. Nag-implementar sila sang kaugalingon nila yung pag-umpisa sang curfew hours. Pero ang kalabanan kaya alas tanan gani takop alas 4 sang kagahon. No, kaya 4 a.m. mo nang pangumpras ang kalabanan mo no sa mga merkado labi na gid na negosyo bla. Star Mayo, how do Action Marlon greet ko lang my sister Mrs. Alvarez of Ramilo Village, Tangob, salamat. Okay, thank you. David Jan Liboon Belmar, good eve, Axamar, salamat David. Si Milail Oligo, Tamyaw, Vanessa, Star Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, Alex Montesa. Lilia Tatun, good evening Action Marlon. Gamaritor lang ko sa Gardenville, stay safe and God bless. Salamat Lilia Tatun. Si Eddie Reca Ford sang OTTG, salamat kid. Hambal ni Manik Manok, istorya gisi naman ta. Milail Oligo, kagawad team ay kagmunet labaton sa Mambulak sila ay watching it. Elizabeth Malakagamala, good evening Action Marlon, stay safe, God bless. More power sa RB. Ramel Himotia, family Himotia dari sa Sumag.
gaparok-orok ka, kag mga paryente ko sa Himamaylan, ang panamyaw si Ramel Himotia. Maria Teresa Hofilinya, good evening. Hambal ni Manik Manok dari sa Lacarlota, ginabukbo lang ang ulan, kag ina puro subong nagatulot-talit hinalang. Action dyan. Kaya na sa hapon, no, si Ana Sinuro, kag ina nagpadalamin sa grabe kung ulan sa may Lacarlota City. No? Sige, halong ka ba na? Halong. Dondon Pilyado Ilikin. Mayong gabi. Okay. Salamat, Dondon. Okay. Si Nili W. Good evening, Action Marlon. I'm watching from Amayas Capes, Talisay City. Action Marlon, mapa-thank you lang ko sa great permi sa abin ni Doc Mayo of Rochester, Minnesota, USA. Hello, Doc Mayo. Salamat, good sir. You're the best. Hambal ni Star Mayo. Sige, thank you. Hill Javier, good evening, Action Marlon. Monitor lang ko. Keep safe always. God bless. From Saudi Arabia. Dondon Pulyado, Ilikin, good evening. Please greet happy birthday sa bata Bench Ilikin. Bata mo, Don? O sige. Happy birthday kay Bench Ilikin. Alright, salamat, Don. Thank you. Ay ba na, balikan taraman dugay-dugay. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dalain